nga magbinitog-bitog kag mangin pass-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rush heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasin. Radio Bacolod Philippine Standard Time, 6 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sang aga. Mayong aga syudad sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, sa bugos na nga Pilipinas, sa bugos nga kalibutan. Yari naman pagdulong sa inyo sa mga panibago, mainit kayo nagabaga mga balita. Diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw naman kita sang Domingo, petsa 21 na kita sa bulan sang Agosto sinito 2022. Kagkaroon kadto nang kita sa aton nga mga headlines sa aton nga balita lokal. Station Commander sa Bacolod Police Station 2 pagatinguhaan niya mangin systematic ang pagparagtaganay sang cash assistance ang DSWD sa Ayala Mall Central sa masunod nga semana. Cause of death sang persona nga nasapuan nga wala na sang kabuhi kahapon sa Cineplex building padayon pa nga ginahibalo.
Kang tanan sa illegal nga droga ginalantaw nga rason sa pagdutang patay sa 27 anyos nga babayi sa Purok Sigay, Barangay 2, Bacolod City kahapon. Mga tagdaog sa Week 3 sa hinahaswerte sa Palengke 2022 ginanonsyar kahapon. Sa balita national, DSWD Sunan, makabaton sa 3,000 pesos plus 1,000 pesos. sa kadamuon sa mga nagakinahanglan sang cash assistance kadungan sang unang nga adlaw sang distribution kahapon. Separado nga sugar importation orders para sa beverage industry ginaduso sa isa ka mamalidha. Masobra 27 million nga mga estudyante nakapa-enroll na suno sa DepEd. Sa balita international, Russian President Vladimir Putin ginhatagan sang consent ang mga opisyales sa United Nations nga bisitahon kag tsikero ng Zaporizhia Nuclear Complex. Death toll sa sunog sa isa ka nightclub sa Thailand nagdangat na sa 20. Sa balita sa negosyo, oil price hike lauman sa masunod nga semana. Sa balita sa hinampang, Princess Mary Superal nakuha ang ilabing una nga international golf title sa Simon Asia Pacific Cup sa Indonesia. Sa balita sa entertainment, Coco Martin naghatag sang tribute kay Fernando Poe Jr. kag Susan Rosas. Kag sa balitang espesyal, lolo sa Antique nagpahimo sang iya kaugalingon nga lungon bilang preparasyon sa iya pagtaliwan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 8 minutos na nakaligat sa taknang alas 6 sang aga. Kagamuyad to mga kabombo ang aton niya mga headlines. Karon sa ilo nakita sa mga detalye na sa aton nga pangunang mga balita. Upod sa inyo, mga tagbalita. Bombo, Jairi de los Reyes. Kag Bombo, Zaldi, Foro, the second kagkaron. Sa ilo nakita sa detalye na sa aton nga pangunang nga balita, lokal. Aminado ang Station Commander sa Bacolod Police Station 2 nga nangin mabudlay ang pagpanagtaganay sang cash assistance sa Department of Social Welfare and Development akong DSWD bangod nagadinaguso lamang ang mga pumuluyo. Sunod kay Police Captain Paul Vincent Pindon, Biyernes pa lamang sang gabi madamo na sang nagapila sa Ayala Mall Central gani alas 3 sang kaagahon, nagdeploy na sang mga kapulisan. Sang Biyernes sang gabi nagdeploy man ini sang personnel agud niya tsikero ng venue para masiguro nga wala sang harassment kag malinong ang lugar. Sunod kay Pindon tinguan sa mga ini nga hindi na masulit ang sitwasyon kahapon kag sa masunod nga Sabado kung sa diin patigayunon sa gihapon sa Ayala Malls ang pagpanagtaganay. Ilang nga tinguan nga makahatag sang mas maayo nga serbisyo kag sistema, magakonvene man ang kapulisan ang mga katapos ang DSWD kag management sa Ayala Mall Central agud nya mangin systematic na ang panagtaganay sa masunod nga semana. Mabudlay kag gadi naguso lang ang tawo pero napangitaan naman naton sang kasulhayan, kahilwayan kag sistema ang ila pagpinila no para may baluan sang tanan since Friday night nagapila na ang mga tawo. Sang gabi pa lang nag-collaborate na kita sa Ayala Malls and head sang DSWD kung ano ang mahatag naton nga assistance kag system sa pagpila sang sining activities. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Captain Paul Vincent Pendon, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 2. Samtang nagapadayon pa ang investigasyon sa kaso sang biktima nga nasapuan nga wala na sang kabuhi kahapon sang Udto, Agosto 20 sa 3rd floor sang Cineplex Building Araneta Street, Bacolod City nga ginreport nga missing. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Police Major Ramil Sarona, hepe sa Bacolod Police Station 1, kahapon sang Udto may nabaton sila nga impormasyon nga may nasapuan nga bangkay sa 3rd floor sang nasambit nga building. Siya ang nasapuan sang security guard sang Cineplex Building nga nagahigda sang ini ang nagalibot. Suno kay Sarona ginpost ang pamilya sa social media ang biktima bangod wala na ini nakapauli matapos nga nagpadulong sa eskwelahan. Gintawgan Manila ang contact number agud i-verify kung matuod ang natabo kag positibo nga gintumod sang amay ang biktima. Suno kay Sarona nga santo sa ila inisyal nga investigasyon, may nakita nga pila sa iya tuo nga pulso kag natalana ini nga paidalom sa autopsy agud mahibaluan ang gitunaan sang iya kamatayon. Suno pa sa station commander ginaimbestigaran man sang Police Station 1 kung paano nakadangat sa 3rd floor sang nasambit nga building ang biktima. Initial kami nakitaan kag sa pag-process sa suko, may pilas ni siya sa iya pulso, kaya tuo nga kamot. Okay. Tuloy, bisa initial nga investigasyon sa namo nakagawa nga aligar nga nag-commit siya suicide. Bali sa Cineplex building gid. Nabatian si Police Major Ramil Sarona ang Station Commander sa Bacolod Police Station 1.
Samtang ginalantaw nga may kaangtanan sa illegal nga droga ang rason sa pagpatay sa 27 anyos nga babayi sa Purok Sigay, Barangay 2, Bacolod City kahapon sang kaagahon. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Police Captain Paul Vincent Pindon, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 2, ang biktimang kilala kay Erica Jane Casteda, kag residente sang amuman nga lugar. Suno kay Pendon, kilala niya ang biktima bangod ang live-in partner si ni Santo, ang napreso bangod man sa illegal nga droga kung sa diin nagahingyo ini sa iya nga maistorya ang iya nga live-in bangod nagabusong ini Santo. Ginpasugtan man ni Pendon ang biktima tubtubs nga ginrimet na ang ka-live-in sini sa BJMP. Halin Santo, wala na nakahibalo ang station commander sa nagkakatabo sa biktima. Si Castañeda ang may 5 kaigo sang bala. Nga ginalakipan sang isa sa kamot, isa sa siko, isa sa guya, isa sa liog, kag isa sa idalom sang dulungan. Santo sa resulta sang assessment sang scene of the crime operation o konsoko. May nakita man sa crime scene nga ang biktima ang may nauyatan nga lighter kag sa ingod sini ang isa ka tutor. Suno sa initial nga investigasyon pila ka nakasimana nga ginalagas man ini sang person of interest sa krimen bangod mahimo nga wala ini nakabayad sa ginkuha nga illegal nga droga. Sa karon padayon pang investigasyon sa mga kapulisan sa insidente kag paagi sa mga ebidensya mapamatud-an yang may kahimuan sang krimen ang person of interest kaga ginalantaw nga mag-file sang kaso sa Lunes. Sa crime scene, kag makita naton sa picture nga ang aton biktima gakapot sang lighter kag sa palibot niya may ara sa isa ka tutor. So sa isa ka mga anggulong inanantaw naton di is transaksyon sang illegal nga droga. Kung sa diin nga siguro ang aton biktima nga ni may ginkulantro or wala may ginbaydan sa pagtransaksyon sa illegal nga droga. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Captain Paul Vincent Pedon, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 2. Ginaulat na lang sang alkalde sang syudad sang Silay nga aprubahan sang sangguniang panglungsod sang Silay City ang mga proposals nga gindihon sini. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Mayor Jodeth Gallego, may napasa na ini nga proposals kag ginahulat na lang nga desisyonan sang SP. Suno kay Gallego, una sa proposal sini ang City College agud indi na mabulayan ang estudyante sa syudad nga magpadulong sa iban nga syudad agud mag-eskwela sang college. Ang ikaduwa mo ang City Hall kung sa diin ginapilian sini nga ibutang sa ginahamtangan sang Silay City Police Station o kon sa duta sa nga pamilya Gison ay katatlo ang mga public market nga 3 ka panalgan, ang sa dalom himuon terminal samtang public market to ang wet market, ang plastaron man agud indi marigma para sa mga pumuluyo nga magpanindahan. Ang pang-apat amo ang sports complex nga ibutang malapit sa airport sa 3 ka hektarya ang gindonate sang pamilya Gison sa syudad sang Silay. Nagahingyo man ang alkalde sa mga konsehal nga ugyunan ang mga proyekto sini bangod para man ini sa mga pumuluyo. Ginpahayag man ni Gallego nga sa una pa lamang nga flag ceremony sa syudad, ginpatpat na sineta na niya nga plano para sa Silay. Samtang ginatun-an naman sini mga budget sang syudad para sa tuig 2023. Ang bago nga City Hall, ano yung mga projects na una, ang alinan sa police headquarters, dira na ibutang namo ng bago nga City Hall. sa likod lang? Ang ikadua ko nga opsyon, amo nang dito sa duta sa mga Hison family. Either kay Badiboy Hison o kon kay Norman Hison. So mo na subong ang akong ginatanaw dira kung maaprubahan na sang council ang ginapasulod ko sa ilang proyekto. Nabatian siya Silay City Mayor Judith Gallego. Samtang ginpasalamatan sang convener sang Power Watch sa syudad sa Bacolod ang pinuno sang Committee on Energy sa sangguniang panglungsod matapos nga positibo ang pag-akomodar sa ilang nga ginhingyo nga public hearing kaupod ang Central Negros Electric Cooperative o CONSENECO. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Winnie Sancho, ginarespeto sini ang trabaho sa mga nagtambong sa public hearing agud niya mangintiglawas ang Seneco. Kaya gin-explikar man ang bahin sang Electric Cooperative apang dapat ang Board of Directors ng Seneco ang matambong sa public hearing kag indi ang mga empleyado nga nagwa nga daw apologies kag sang kooperatiba. Suno kay Sancho, ginapakita lamang sang BOD sang Seneco sa hindi pagtambong sa public hearing ang manifestation of arrogance. Ginabi-abi man ni Sancho si Seneco General Manager Ervin Stanleo Ticar nga magtambong sa public hearing bangod nakita man niya nga para sa interes sa mga konsumidor ang ginpakbato sang Power Watch kag wala sang personalan.
Suno pa diri sa tion nga liwat nga hindi makatambong ang BOD o kon Board of Directors ang Seneco sa mandason nga public hearing. Ideklarar ng mga inis ang power wash nga persona non grata. Nagpanawagan man si Sancho sa Seneco nga ibutang sa layman's term ang mga ginagamit nga terminologies agud nga maintindihan sa mga konsumidor kung ano ang mga charges nga ginabayaran sa mga ini sa ilang nga electric bill, kasubong man sa mga announcement nga ginapost sa mga ini sa Seneco social media page. Well, in the first place, ang hearing per se, nagpasalamat kami kay Councilor Alaw Puentevillano. Okay ang iyang pag-akomodar sa aton pangabay, kay Power Watch ang nag-request ng hearing mo. Ang hindi lang namo na namian na bumbupons nga ang mga membro sa Board of Directors, why sila yan nagaten nga in the first place mga policy maker ni sila, Ang kaban sa pagpayag ni Power Watch Convener Winnie Sancho. Kag sa katapusan nga balita lokal, wala na uyang ang kabudlay sa paghimo sa mga entries agud ihulog sa drop boxes matapos nga magabutan nga tagdaog sa week 3 sa Naswerte sa palengke sa Bombo Radio kag Star FM. Nagabutan bilang first prize winner si Delilah V. Balinas, sang Purok San Roque 1, Barangay Handumanan, Bacolod City, kagining may proof of purchase nga R. Florete Coupon. Siya ang makabaton sang 5,000 pesos nga cash kag 1,000 pesos nga balor sang gift pack. Second prize winner naman amo si Leha Mojica sang Purok Mahiliugyon o kana Mahiliugyon, Barangay 35, Bacolod City, nga may proof of purchase nga San Miguel Pale Pilsen kag siya makabaton sang 4,000 pesos nga cash kag 1,000 pesos nga balor sang gift pack. Kag third prize winner mo si Mercy Lagare sang Purok Letsunan, Araneta Street, Bacolod City, nga may proof of purchase nga pure gold kag siya makabaton sang 3,000 pesos nga cash kag 1,000 pesos nga balor sang gift pack. Nangin mabinungaho naman ang kabudlay sa mga nagpasakop sa week 2 sa online activation sa Naswerte sa Palengke 2022 sang Bombo Radio kag Star FM. Nagabutan bilang first prize winner si Maria Teresa Halikhik sang Purok Kabuhi, Bacolod City, nga makabaton sang 3,000 pesos nga cash kag 1,000 pesos nga balor sang gift pack. Samtang ang duha naman nga napilian bilang consolation prize winners nga makabaton sang 2,000 pesos nga cash kag 1,000 pesos nga worth sang gift pack ang ginakipan ng Dairo Nilo Store sa Barangay Bata, Bacolod City, kaga Marilyn Esmeralda Carranza sa Banua sang Tuboso, Negros Occidental. Sa mga tagdaog, palihog magkadto diri sa istasyon sang Bombo Radio sa Lunes alas 9 sang aga. Magdala sang duha ka valid identification cards. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 19 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sang aga. Kagamuyad tumakabumbong aton nga mga balita lokal. Ato naman nga bantayan ang aton ng balita national, international kag iban pa. Sa aton nga pagpanumbalik makaligad gid lamang sa pila ka mga importante nga pahibalo. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers
Nicolas nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salug separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 ang aga. Mga kabombo, karon na ato naman nga kadtuan ng aton nga patrol si Bombo Grace Lynn Parcon Lubaton para sa aton nga misa sa subong nga aga sa Our Lady of Candles Parish. Yara na sa piyak kalinya. Bombo Grace, please come in. Yes, Bombo Zalde. Live kita diri sa Our Lady of Candles Parish. At isang day again sa ika-21
nga doon ang sang ordinaryong panahon. So, bumagsalde as usual. Sa muna nga oras, madutay-dutay pa lang ato sini nga sinilimba, but karon magsugod na matalikod kita. Puno na ang mga seats with the physical distancing na. So, subong, siyempre, laki tayo makita nga silak sang adlaw, bumagsalde, medyo may gamay nga pagalom lang, no? Kag ang aton sining mga kauturan ang nag-ready naman at disubong pumapalandong bago lang itapos Holy Rosary. Kag sa di manugay magasugoy ang aton Santos nga misa. So kada sige mo sa dik aton nga tiyempo, gidugay bermats na. Bombo Grace, sa imo da nga makita sa sitwasyon sa karon sa simbahan, madamo man sa mga pamatanon kay kagina balas ang nagabiyahe kita padulong diri sa estasyon. Kaagahon pa lang alas 4 sang kaagahon manog alas 5. Damo-damo na sa mga pamatanon nga yara sa dalanon nagaliyong-liyong nagasakay sa mga salakyan Bombo Grace. May yara man mga dira padulong ya dira ang ilang padulungan sa simbahan. Bumagsalde, may already tutay lang, no? Pamatanon. Tapos pero kalabanan nga mga pamatanon, makita ta Domingo, mga youth na sila, no? Sa Our Lady of Fandles Parish. Kaya may ari na sila sa task kung obligasyon nila. So, nandun ka ang check, no? Sang paano implement ang mga minimum health protocols sinusunod sa simbahan hasta matapos ang misa. Kaso, sa mga sumilimba naman niya, kalabanan din mga old age, no? Legal age or middle age, I mean, no? Mga kabataan, yung kabataan ng kaplanay, wala. Kaya mo Sa iba no, na simbahan. Bombo Grace, no? Aton nga dapat man nga ipanugyan sa mga pumuluyo naton, hindi gid naton kalikawan, no? Ilabi na sa mga pamatanon, hindi gid naton pagkalimtan nga maghatag gid sang tion sa kaangay sini tion naton yang mag-atubang sa Dios man Bombo Grace. Yes, naman namin lang diri Bambozaldes, Our Lady of Calasars at the same time. Sa ibang mga sa simbahan, alam mo sa mga youth, no? Nga nagakadto sa simbahan, di na sa dapat ng linggo, kundi adlaw-adlaw man, kini mga obligasyon sila sa hambal ko, bisan hindi sa adlaw sa misa or wala sang misa Bambozalde. But sa kanina, nakita sa mga kabataan, ako may mga nakita man ko, ang udamo gid nag-Sabado night sa Bambozalde. So tagaan tanan tikor karon sa hapon ang pagsimba ni nila yan. Ti mayo ayo na lang subong Bombo Grace, no, nga apisar nga rainy season pa kita gihapon, ti medyo daw nagatahaw-tahaw ng mga pag-ulan-ulan, pero syempre hindi kita dapat mangin kampante. Magdalagid sang kalo, magdalagid sang payong kay hindi mabalaan bala Bombo Grace. Ang mga pag tinalithi amo ginang pinaka makahatagid sang balatian Bombo Grace. Yes, Bambozalde. Ikaw yan ang dala mo. Hindi kompleto kita ya, may hara na sang kalo, may hara pa sang payong. Ikaw Bombo Grace. Kasi amo man ako, wala lang ako galing talo, kaya may payong ko. Pero may mga vitamins man ko nga inom. Ikaw yan Bambozalde. Amo gid, importante man ang immune system bala naton Bombo Grace kay hindi naton pagkalipatan basing iba nalipat na ara paghihapon ng COVID-19. Tiyang aton nga mga protocols kaya ang aton nga paghalong sa lawas ang pagkaon sang masustansya gid nga mga pagkaon, hindi lang puro mantikaon sa kadaga Bombo Grace. Sakto gina Bambozalde. No ka ano pa dugang kapag mga input ng bataan, no? Lapit na lang ang kasi buwas na kamodanis. So, kapit pa ang mga canteens, ang mga balagyaan, mabaligya sila sa mga healthy foods man bala. Kaya parang ang mga kabataan, nagatuon, hindi man bala mawadaan gana, no? Kag isa pa, hindi magniwang, kay healthy foods ang nabaligya, hindi junk. Importante ginabang Grace, no, sa mga pamatanon pa lang, sa mga kabataan pa lang, sa mga elementary students, matudluan na sa mga ginikanan, magiyahan na magkaon-kaon man bala Bombo Grace ang utan. Kay pare, asundo niya si Bombo Grace, kay si Bombo Grace siya wala gid na yara liwan niya kadaaga, gid na yara gid na permi ang laswa sa iya nga putahe Bombo Grace. Yes, Bambozalde. So, naman na, parehas man sa pagkaon sa mga healthy foods. Ang atong Santos nga misa, pagkaon naman niya sang aton nga kalag,
Pambosalde, no? Dapat hindi lang lawas ang nagakaon, kundi ang kalag na agi sa pagkamati, no? Sa pag-attend sa Santos nga misa. Sa mga wala gid simbahan, ari kita para maghatag maging partner nila babayo sa paghatag sa inspirasyon, no? Sa pamati man nila, no? Sa ila sila nga puloy-an sang mga pulong sang Diyos nga maka-inspire sa ilang pagpangabuhi, no? Pisar pigado ato sini nga sitwasyon. Kaya itamon nga mabiklase na dami yun sa mga bataan ta wala pa sang supply, no? Wala pa sa mga kinanglanon sa ilang mga eskwelahan. So, unahon ta dahil na ang pagsimba sa son ang pagtayod. Speaking of abri klase, ti masugod na face-to-face classes na kalabanan sa aton mga makapadulong na gid sa eskwelahan ng mga estudyante naton weekdays bilog nga adlaw halin Lunes hasta Biyernes bumbog grace ti damo-damo sa impormasyon nga ila makuha sa eskwelahan ti apang ti syempre Sabado kag Domingo ligwa ang ila nga tiyempo ti hatagan Manila sa nga kahigayunan nga makakuha man sila impormasyon niya para naman sa ila nga espiritu bumbog grace. Yes, exactly. Good. So, kung ikaw, estudyante, kung nagatuon ka, tapos nagapati kasi hindi kinikanan ka, nagasimba ka, nagapangamuyo ka, magalde, kaya mo gina ang suguran sa iyong successful life, no? Kay, kung ano ka lang man, kung gatuon, wala ka relationship, kung pamilya ka sa Ginoo, useless mo lang sa buwan. Kaya ka ang paghatag sa tiyempo sa imo mga Amerikanan, sa imo mga friends sa aton, Diyos. So, kung Domingo, Saturday, di madugay ng mga kapatid natin sining estudyante na pag-ang pagsugod sa misa, si Felix Casting. At isubong, damo-damo naman ang mga nagapungko diri, no, simbahan. Sige na, ba, tudutay pa lang subong Saturday, yung manusugod na, hara na. Mga utod ta, occupied na, mga dari sa kilid. Ngayon, Sa bang Saturday, yan kita karoon sa dua pa ng puno ng isang Domingo. Pero ating tayo na ang mga sino ba na ang kaluwa? Pinaupon ba na ang piniyamit? At kapawain sa mga salat na gawin mo. Ito ay siya. Kay mundo ay malita sa balta. Malita sa balta. Amen and amen. Lorenzo Isabel. Antonio Paulo Mendoza, Segundo and Gloria Mendoza, Raquel Ofelenio, Dante Ricasa Sr., Tula and Nick Davis, Elaine Bornales, Efren Solis, Santa Cruz and Leontina Bustamante, Ann Heraldo Tomazar, Magdalena Jaime, Isidro Jaime, Cathy, Minda, Carlos S. Montejo, Cagpe Delgado. Para sa pagpasalamat sa ating sponsors, DEC of Medalla Milagrosa and Capital High School. Para sa kadawa ni Justin Jared Bunyol, Thanksgiving ni Mary Jesselyn Joy Casacos, Carmelita Suarez and family. For successful exam ni Meryl Borgaso, Angelica Borgaso, para sa hiling ng Andre Tagamulila, Agkilio Espeliogo. Agod nga mangin mabinangaon kag makaulugan ang pagsaulog naton sining misa. Iupod naton ang aton panguna-una kag balatiyanon. Paagi sa pagpartisipar sa mga salabton kag kalantahon. Palihog magtindog ang tanan kag aton sugalaw sa Ginoo sa persona sang iyang ministro.
Sa ngalan sa Kamay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios nga Amay, kag ang paghiupod sa Espiritu Santo, yara sa inyo tanan. Sige raman sa iyo. Daanat kita sa pagsimba kon Domingo, kag aton mabatian nga nagahambal ang Ginoo paagi sa mga balasahon. Apang kasiguruhan na balain, agod matawag kita nga mga matutom nga mga Kristiyano. Makilala kita nga matuod nga mga sumulunod ni Kristo. Kung aton ginakabuhi ang iya mga pulong kag buhat, paagi sa aton mga buhat sa pagigugma kag kaaluan. Mga autor, kilalahon nato ang aton mga sala. Labi na gid ang mga bagay sa diin kita napaslawan sa pagtuman sa binubuot sang Dios. Inulsulan naton ini. Nagakompesar ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, kag sa inyo mga utod, kay nakasala ko nga tuod sa una-una, sa pulong sa buhat kag sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon ako nga tuod nga sala, busa nagampo ako kay Santa Maria Virgen gihapon, sa tanan nga mga anghel sa mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ang Dios nga magpagagahom sa tanan. Kag sa napatawad ang aton mga sala, tuyang kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Himaya sa Diyos sa kahitaasan.
Magamuyo kita. O Diyos nga mo amay, ikaw amo ang nagapangiusa sa mga balatyagon sa imo mga tumuluo. Itugot nga higugmaon namon ang tanan nga imo ginasugo kag handom namon ang imo ginsaad. Agud nga sa tunga sa pagbilaylo-baylo sining kalibutan, mapalig-on ang amon mga tagipusoon sa paglaom sa matutuod nga kalipay. Ginapangayo na mo ni sa imo, pagi kay Kristo imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo sa kaisahan sa Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Ang katapusan nga bahin sang libro ni Isaías, nagatakop sang isa ka may mayaon nga pananawan. Ang Dios nga magatipon sa tanan nga mga pungsod, bilang isa kabalaan nga katawhan, ang tanan mangin mag-ululusod. Ang pagbasa ikan sa libro ni Isaías na propeta. Amo ini ang ginsiling sang Ginoo. Nahibalaan ko ang ila mga huna-huna kag mga binuhatan. Magkakari ako sa pagtipon sa mga katawhan sang tanan nga mga kapungsuran. Kung matipon ko sila, makita nila kung ano ang mahimo sang akon gahom kag mahibaluan nila nga ako ang nagsilot sa ila. Pero ang iban sa ila, ipadala ko sa mga pungsod. Kag sa malayo nga mga kadutaan, nga wala pa makabati sang akong pagkagamhanan kag puso. Ipadala ko sila sa Espanya, sa Libya, kag sa Lydia, upod sa ila matanda nga manugpana, kag sa Tubal, kag sa Grisya. Isugid nila sa sini nga mga pungsod ang akon pagkagamhanan. Pagdalon nila pabalik ang tanan ninyo nga mga kasimanwa halin sa mga pungsod, subong sa isa ka regalo sa akon. Pagdalon nila sila nga nagasakay sa mga kabayo, sa mga mula, sa mga kabilyo, sa mga karwahe sa inaway kag mga karo. Sa akon balaan nga bukid sa Jerusalem. Subong nga ang mga Israelenhon nagadala singhalad nga kalanon sa templo sa natindoan nga mga suludlan. Himuon ko ang iban sa ila nga mga pari kag mga Levita. Ang pulong sang Diyos lakat ka
kamo sa bugos nga kalibutan sa pagbantala sang maayong balita. Lakat kamo sa kalibutan sa pagbantala sa maayong balita. Dayawan ninyo ang Ginoo, tanan nga mga kapungsuran. Dayawan ninyo siya, tanan nga mga katawhan. Lakat kamo sa bugos nga kalibutan sa pagbantala sa maayong balita. Ang iya mapinadayon nga gugma para sa aton malikon. Kagang iya katutom, wala sing katapusan. Lakat kamo sa bugos nga kalibutan sa pagbantala sa maayong balita. Ang Diyos hindi isa ka maayo nga amay, kung wala siya nagasabdong sang iya mga anak. Ang mga pagtilaw sa atin, nagahanas kag nagapabakod sa ating pagtubo. Ang pagbasa gikan sa sulat sa mga Hebreo. Mga utod, nalimtan ba na ninyo ang mga laygay nga ginhambar sang Diyos sa inyo, subong iya mga anak? Anak ko, magpamati ka kung natuo nagadisiplina sa imo, kag hindi ka magpakaluya kung siya magsabdong sa imo. Kay ang Ginoo nagadisiplina sang taksa-taksa nga iya ginahigugma, kag nagasilot sang taksa-taksa nga ginbato niya subong anak. Batasan ninyo ang inyo ginaantos, subong isa ka pagdisiplina sang isa ka amay. Kaya ang pag-antos nagapakita na ang Diyos nagakabig sa inyo nga iya mga anak. May anak pala nga wala ginadisiplina sa iya amay. Sa tion nga ginadisiplina kita, ang una-una naton nga ginatagan kita sing kalisod, kag hindi kalipay. Pero sa ulihi, ang mga ginadisiplina, paagi sa mga silot, nagaagom sing mahidaiton nga bunga sa isa ka matarong nga kabuhi. Gani, ibayaw ang inyo ginakapoy nga mga kamot, kag papakura ang inyo maluya nga mga tuhod. Padayon na ang paglakat sa matadlo nga mga dalan, agod ang tiang nga tiil, hindi magliwas, kundi mag-ayo. Ang pulong sa Diyos. Agod maluwas, hindi tuman na kita kabahin na sa katawhan sang Dios. Ang tanan nga nagakabuhi sang kabuhi ni Kristo. Bisan diin man sila, at bisan diin man sila nagikan, mabaton siya ginharian. Ako amo ang dalan, ang kamatuuran at ang kabuhi. Siling sang Ginoo. Wala sing may makakadto sa amay kung hindi paagi sa akon. Ang Ginoo yara sa inyo. Ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Lucas. Samtang nagapakadto sa Jesus sa Jerusalem, nagpanudlo siya sa mga baryo kag mga banwa nga iya ginaagyan. Karon may nagpamangkot sa iya, Ginoo, tiyutay lang bala ang maluwas. Sa Jesus nagsabat sa iya, magtingwa kamo sa pagsulod sa makitid
kapertaan. Kaya nagasiling ako sa inyo na madango ang magtinguha sa pagsulod pero hindi makasulod. Ang Pangulo sang Balay, mabagon kag magpangira sang puwertahan. Kung dito na kamo sagwa kag nagapanuktok kamo, magasiling siya. Wala ako makahibalo kung tagadiin kamo. Magasabat kamo, magkaon kag naginom kami upod sa imo. Kag nagpanudlo ka sa amon banwa. Magasiling siya liwat. Wala ako makakilala kung tagadiin kamo. Palayo kamo sa akon. Tanan kamo nga marubuhat sa kalautan. Dawano ang paghinibi kag pagbinagrot sang mga gipon. Kung makita ninyo si Abraham, si Isaac, kag si Jacob, kag ang tanan nga mga propeta sa kinarian sang Dios. Samtang kamo inyo, wala pagpasudlan. May mga tao na mag-abot alin sa silangan kag nakatungdan, alin sa aminhan kag bagatnan, kag magapungko sa pagkaon sa punsyon sa ginarian sang Dios. May naulihi karon nga mauna, kag may mga nauna karon nga maulihi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong aga sa inyong tanan. By invitation. Invitasyon. Hindi ini-invitasyon na maglantaw sa darna. Hindi man ini-invitasyon na maglantaw sa katips o conmade in Malacanang. Ini na invitasyon labing importante sa kabuhi sa bilog ng kalibutan. First reading. Alin sa Isaías na propeta. Pinasugid sa first reading ng Diyos, nag-imbitar, nagapagagda sa tanan ng mga tao sa bilog ng kalibutan. Gilaagda sila tanan sa tuyo nga pagkakilalahon nila ang Diyos, kag makita nila ang himaya sa Diyos. Kay wala na sing pinaka sa kabuhi sang tao, kung hindi makaupod sa himaya sa Diyos. So, ang Diyos, siling ni Isaías, nagapadala sa iya sa mga tao sa bilog nga kalibutan sa pag-agda sa mga tao. Kagang banwang Pilipinas, isa sa mga inagda sa mga katauhan sa kalibutan. Kung sa bagay sa nagligad nga tuig, ginselebrar naton ang ika-5 kagatos na katuig kapag dala sa Christianity diri sa aton, amo atong pag-agda sa aton sa mahal na Diyos nga mag-upod sa iya kag magkilala sa iya nga himaya. Karon ang tuyo nga dahon ang mga tawo, wala labot na makilala nila kag makita ang himaya sa Diyos, amo nga ang mga tawo nga mga inagda manginhalad para sa mahal na Diyos. Mga kauturan, sa misa naton, may mga halad kita. May mga offerings kita. Balaan na nahilikoton. Kag kung sa bagay, kag sa pagkamatuod, ang halad na ina, for ehemplo, isa kabutang produkto sa imo nga kinabudlayan, halad nga nagarepresentar sa imo kaugalingon. Kay sa pagkamatuod,
ang ginapangita sang Diyos, kita mangin offering kag mangin hanat para sa iyo. Kada Domingo ari kita diri mga kauturan. Ang kaugalingon nimo, bisan diin kita naghalin, bisan wala kita makailis, bisan nano pigado kita, tanan kita halad sa mahal nga Diyos. Ang mga ginahalad nato ang halindira sa likod, nagasimbolo sang ikaw, imo, nga kabuhi na ginahalad sa mahal na Diyos. So, invitation, mga kauturan, na mangin isa kita sa mahal na Diyos. Ikaduha, nga balansahon. Sa pagsabat naton, sa invitasyon na mangin isa kita sa mahal na Diyos, aton gid patunon ang pag-upod sa kay Kristo sa mahal nga Diyos, mag-aagi sa mga dalan sa mga tilaho. Mag-aagi kita sa dalan sa pagtilaho. Naangko ni Kristo ang kaluwasan para sa aton, pinaagi sa iyang krus. Naangko ni Kristo ang kaluwasan para sa bilog na kalibutan, pinaagi sa iyang pag-antos. Ginatawag na trial, mga kauturan. Kita man, nagbaton sa invitasyon sa Diyos, pareho sa kay Kristo, mag-undergo man sa trial. Pero ano ang trial kag pagtilaw sa pagkabuhi mo? Ang hambal diri sa sulat sa second reading, hindi ikaw magpakaluya. Hindi ikaw magdula sa porsunada o kung paglao. Kilalahon nato ng pagtilaw sa imong sa aton tanan. Disiplina sa mahal na Diyos. Ginapaanggit ina sa amay kag sa anak. Wala sing anak mawala din disiplina sa amay. Kaya ang isa kaginikanan kung palangga niyang iyang anak, hindi gid magtukod na pagusto na lang ang iyang anak sa iyang himuon spoil mga kauturan. Kagangwa sina mga kauturan, hindi maayo para sa bata. Ginabutang diri sang pulong sang Diyos na ang pagdisiplina ng kauturan halin sa mahal na Diyos. Kag initanda sang paghigugma sang Diyos sa aton. Kaya ang pagdisiplina sa aton nagapabakod sa aton karakter, mga kauturan. Kay palangga kita sa Diyos, kagluyag niya at ikaw ang imo karakter, mangin matarong righteous karakter. Malawig na nga tinuig yung naglikat sa Abilene, Kansas, sa Amerika. Gabi, isa kabata, mga 10 anyos, nagwa pad sa ilabalay, gabi, gahibi. Nagapamulukso. Nalapot, nakakanto siya sa puno sang kahoy, siya nag-garden, gahibi siya. Sumbag yan na sumbag ang puno sang kahoy. Napangakit ang bata. Kay hindi siya magtugtan nga magwa. Kay ang iya nga magulang gintugutan nga magupod sa pagkinasad siya. Selebrasyon sa iya nga mga abyan. Siya, alamon, 10 anyos, luyag man siya magwa, pero hindi siya pagtugutan. Kay hindi bagay. Sige hibiya, sige sumpag sa puno ng kahoy. Nagwa si tatay niya.
Ginsaptan siya diri sa iyang nakwilyo, binutong kag hinanot. Ginhanot siya. Nagwang Eloy, kag nagsiling ang nanay, totoo, sulod ka natin. Dali na. Tumalagan siya, sulod sa kwarto, diretso sa kama, hibig na hibig. Nagsulod si mama niya. Kag maginampal si mama niya sing amo ini. Totoo, ang isa kabata, ang isa katawo na makakontrol sa iyang kaugalingon, mas gamhanan pa sa isa katawo nga nagkakontrol sa bilog ka syudad. A person who is able to control himself is more valuable and more powerful than a person who controls the whole city. In other words, disiplina sang kaugalingon. A person who is able to control himself by self-discipline. Disiplina gisa sang iya kaabay. Nagdakat ang kinuig, 10 years, 20 years, 30 years, 40 years, 60 years, 70 years. Inang eksperyensya sa bata, wala niya malintan. Karon ano na ina siya? 70 years after. Presidente siya sa United States of America. Si Dwight Eisenhower. Ang hambal ni Dwight Eisenhower, President Eisenhower, atong gabi nga ato, gaginhanot, kagindisiplina ako sang akon amay. Kaginhambalan ako ni mama. Importanteng makontrol ko ang akon kaugalingon. Amo atong nga hindi akon malintan. Sa pagdako kag pagtubo nakon, I have become a disciplined person. So, amoy na ang disiplina para sa kayuhan, hindi sa kalaglagan, para sa kayuhan. So, kung ano man ang trials natin mga kauturan, mas patalagin ka sa Diyos para sa aton kayuhan. Ang Ebanghelyo, Diyutay lang bala ang maluwas. Ang siling sa Ginoo, magtinguha kamo. Agi kamo, pertahan, lapad, agi kamo sa makitid nga pertahan. In other words, magtinguha ikaw. Ang kaluwasan para sa tanan. Ang kaluwasan gina-offer sa Diyos. Pero ang alagyan, mga kauturan, makitid mga kauturan. It is not a walk in the park na tawhay lang. Kakinanglan ina sa disiplina sa aton kaugalingon. Istorya. May isa kadako na tracking cargo truck halin sa pier. Kataas, dako ang iyang kargo, kalapad nga truck. Nag-agi siya sa isa kadalan. Nagpundo ang driver kay sa dalan nga ina ara ang mga alambre wiring sa elektrisidad. Hindi siya maka-abante. Hindi man siya maka-atras, kakitid ang dalan. Hindi man nila mabuhinan ng karga. Kaya atrasar sila. Nagalipog ang ulo sa driver kung paano siya makalusok. Kaya mabungguan, mabugto niya ang mga alambre. Ang iyang helper nagpanaaw. Anong ginhimo sang helper? Nagkanto siya sa guma, sa ruweda. Kaginbuhinan ang hangin. Ginbuhinan ang hangin sa guma. So ang guma, amat-amat uspos, amat-amat uspos. Kag
paandar sang driver pag-drive, nakalusot sila sa mataas ng mga alambre. Mga kauturan, ano sa pangabuhi naton? Base kinahanglan, buhinan ang pride sa aton kabuhi. Pride, amo inang nagpahabok sa tao. Bugal, amo inang nagapadako sa tao. Bugal, amo inang hindi kita makasulod sa makitid nga portahan. Hindi kita malipat paano si Lucifer na palangga sa Diyos ang una. Paano si Lucifer gitakbong sa impyerno. Pride, mga kauturan. Bukal. Mga kauturan sa aton pagkabuhi. Disiplinahon naton aton kaugalingon. Discipline sa prayer life. Discipline sa pagsimba. Discipline sa pagbulig sa isang katao. Ang pride. Bukal, lingkawan gitaton. Kung may ara kita. I-deflate nato ang aton nga pride, mga kauturan. Kay iba hindi kita makasulod sa makitid at talan. Mga kauturan, sa tuig 1717, ang hari sang Pransya si King Louis XIV napatay. Sa buhay siya, siyang nagahari siya, daw dispatchado tyrant siya. Hambal niya sa mga sakop bilog ka Pransya. Kilalahon ninyo ako nga Sun King. Sun Adlaw. Hari. Ako ang hari. Magsiling ka nga Sun King, daw Diyos na siya. Kilalahon ninyo ako bilog na kadutaan. I am the Sun King. Tyrant siya. Napatay siya. Puwerte ang iya nga paglubong. Ang iya nga lungon, bulawan. Ginsulot na siya sa katedral. Ang bilog na katedral, ang suga. Dingding ang mga suga. Ding ang mga suga. Arang iya lungon sa tunga. Special na kandila, isang kabilog na kandila na nagasiga sa ibabaw sa iya malungon. Kapakilala na siya ang Sun King. Hari siya. Dinibo ka mga tao ang nagpod sa paglubong sa iya sa katedral. Ang arsobispo naghambal, naghipos ang tanan. Pagkatapos ang hambal sa arsobispo na naog siya sa lubon, kaginhuyop ang kandila. Kag magsiling, only God is great. Only God is great. Wala sing tao. Di hari siya na magpabugal sa iyang kaugalingon. Only God is great. Kakauturan, tinguhaan natin magsulod sa makitid na dana. Base ang pagutok sa aton, among aton bugal. Let us be humble to acknowledge na ang pagsulod, pagkaluwasan, halin sa mahal na Diyos. Tanan kita. Nagatuwa ko sa isa lamang ka Diyos, amaring kagagawa sa tanan, magbubuhas ang langit kag sang duta, sa tanan nga makita kag hindi makita. Nagatuwa ko sa isang Panginoon sa Hesus Kristo, bugtong anak sang Diyos sa ginanak sa kamay, sa wala pang kalibutan,
Diyos gikan sa Diyos, kasada gikan sa kasada. Diyos nga matuod gikan sa Diyos nga matuod. Ginanak siya wala gintuga, isa sang kinaugali sa amay. Magisa iyang tanan gintuga. Tungod sa aton nga mga tao, at tungod sa aton kaluwasan, nanaog siya gikan sa langit. Kagin panamkon sa ni Maria nga Birhen, sa nalang sa Espiritu Santo, kag nahimo nga tao. Ang Poncio Pilato, nag-antos kagindugong, kung nabanhaw siya sa ikatlo kaadlaw sunod sa kasulatan. Kung nagkayag sa langit, naglingkod sa tungkol sa ngangan, kag magakari sa liwat may mayao, sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Kag iya ginharian wala sa katapusan. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, ang Ginoo kag magbubuo, nga nagikan sa amay kag sa anak. Upod sa amay kag sa anak, ginasimba ka ginahimaya sa tingtingog. Naghambal siya paagi sa mga propeta. Nagatuo ako sa simbahan na isa, Santa Katolika ug Apostolika. Nagatuo ako sa isa lamang kabunyag, sa kapatawaran sa mga sala. Nagapaabot man ako sa pagkabanhaw sa mga pinatay, sa pagkabuhi nga wala sa katapusan. Amen. Mga buya kita, nakasubong sa Diyos, kabay, kita mga isa kakatauhan, isa sa tagipusoon, kag sa aton mga puluyan. Gani kita magsiling, Ginoo, tipuna ang tanan sa imo ginharian. Ginoo, tipuna tanan sa imo ginharian. Para sa simbahan, agod hindi siya maguntat sa pagwali ng ebanghelyo sa tanan nga katauhan, lingwahe kag kultura. Mga muyo kita. Ginoo, tipuna tanan sa imo. Para sa pagiliusa ng tanan ng mga Kristiyano, nga hindi lamang sila magpabilin sa ila kaugalingon nga ginahimo kag mga tawhanon nga pagsulundan, kunti nga magpauswag sa isa kag isa dira kay Kristo. Mga muyo kita. Ginoo, tipuna tanan sa imo ginharian. Para sa tanan nga nadulahan kung paglaom, tungod sa kasakit ng mga paglaw at palatian, nga sila magbukas ang ila tagipusoon, na magtuon sa pagtubo sa ila mga pag-antos bilang mga tao nga tinuga kag mga Kristiyano. Mga muyo kita. Ginoo, tipuna tanan sa imo. Para sa aton mga Kristohanon nga katilingban, nga kita magiliusa, kag wala sing magpabatyak nga siya isa kadumuluong, kag mangin bukas sa tanan. Mga muyo kita. Ginoo, tipuna tanan sa imo ginharian. O Ginoo nga mo Diyos, paambita kami, isang imo gugma, agod manginbukas kami. Sa bugo sa katauhan, kag magabi-abi sa tanan, paagi kay Kristo, kahamon Ginoo. Amen.
Kabuyo ka mo mga utod, pagkudakaton sa sakripisyo, pagkabatunon sa Diyos amay, magpagagahom sa tanan. O Ginoo pagi sa pagkamatay ni Kristo, imo kami kinayom ka imo mga anak. Ihatag sa imo simbahan ang mga bugay sa paghiusa kag sangpag hidayet. Ginapangayo namo ni sa imo pagi kay Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Ibayaw inyo kasing-kasing. Magpasalamat kita sa aton Ginoong Diyos. Ako sa kangagin magpasalamat kami sa imo, santos na may pagi kay Kristo, tugod sa niya paghigugma sa makasasala nga tawo, nagpaubos siya kagag pagkatawo sa isa kaulay, pagi siya paganto sa krus iya kamigin luwas sa kamatayon, pagi siya pagkabanhaw, alin sa mga minatay, iya ginatag sa amor ang kabuhi nga dayon. Dariyo po sa mga angeles, sa mga arkaneles sa tanan, nga nagadayaw sa imo sa langit. Nag-aamba kami sa waray untat sa kalantahon sa imo himaya nga nagasiling. Santos ikaw, na toro Ginoo kag tiburan sa tanang pagkasantos. Gani ipadala ang imo Espiritu sa pagkasantos ining makadulot agud na mahimo ini para sa amon. Kalawas kag dugo sa amon Ginoong Jesucristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon. Mayagin baton sa kinabubuton, iyagin kuha, kagin pabihak-bihak ang tinapay, nagapasalamat sa imo, kag iya dagit panagtag sa iyong magaging totoon-an, nagasiling.
magkuha kamutanan kag magkaon sini. Kay ini ang mga panlawas may katukyan para sa inyo. So pagkatapos ng panihapon, iyakin kuha ang kalis na nagapasalamat liwat kag iyadibin palibot sa iya magaging totoonan karagasiling. Magkuha ang tanan kag maginom sa sining kalis. Kay ni awang kalis ang akong dugo. Ang dugo isang bago kag walay katapusan kakasugtanan. Kay gawula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handaman. Ang misteryo sa pagtuo. Karamay, ang pagkinalan sa imo ng tinapay sa kabuhi ng palay sa kalawasan, sa pagsaulog naman sa katiwanan, sa pagkamatay, kapag kapanhaw sa imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabi nga makatapos sa pagatubang, kag sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo, nagapagkiloy kami. Ng Espiritu Santo magpahiusa sa amon, nga nagambit ang lawas kag dugo ni Kristo. O kinuodon dumang masimbahan na lapnak sa pagasang kalibutan, himpitan sa pagigugma po sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon obispo nga si Patricio, sa amon obispo emerito si Vicente, kag sa kanan nga kaparian. Dumdumang mga sakop sining amon katilingban. Ang mga kalag nga amon subong ginapamisahan, sila nga nagtaliwan nga may paglaom, mga babanhaw sila. Dumdumaman, ang tanan nga nagkalamatay sa mga pagkaabiyan, patunas sa pagtanaw sa mga mayaon nga rabong. Kaluoy man kami, nga diri karon nagatampo. Agon mambit na mo ng kabuhi nga walay katapusan, dayaw, kapagimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Virgen de Lois ang Diyos. Upod kay San Jose, iya esposo, upod sa mga apostoles, kag kay San Sebastian, kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, agi sa imo anak nga si Heso Kristo. Paagi sa iya, upod sa iya, pagdira sa iya, inahatag sa imo, Diyos, may nga makagagahong sa kaisahan sa Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya, sa tanan nga mga tuig sa mga katigan. Kagin sugo sa mata maluluwas, nagsuno sa iyo gitudlo, makamuyo kita, sigmay dako kapagsak.
Luwasod pa kami ang Ginoo sa tanan kakalautan. At agi kami sing pagdahit sa amon mga inadlaw. Buligi kami agad maluwas, kami gihapon sa sala. Kag paliguna kami sa tanan nga mga palaliban samta nagapaabot kami. Sang bulahan adlaw, ngamon ginalauman, nga magabalik sa Iso Kristo, ngamon manluluwan. Sa Kristo, ikaw nagsiling sa mong apostoles ang pagdadait na bilin ko sa inyo. Ang akong pagdadait tinahatag ko sa inyo, hindi pagtamda, ngamon mga sala. Kundi ang pagtuo sa imo simbahan, kag sunod sa imo ginsiling, at agi siya sing pagdadait kag pagluusa, ikaw nga nagkakabuhi nga nagahari sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Ang pagdadait sa Ginoo, yaragyapon sa inyo tanan. Magatakay kita sa pagdahit. Sige. Yari ang Cordero sa Diyos, nga nagawala sa mga sandasang kalibutan, ulahan magidadapit sa bangketi sang Cordero. Ginoo, dili ako takot na magsulod ka sa akong pulian, apang imis ng lamang isang kapulong mag-aayong akong kalag. Lawas ni Kristo. Akto sa Espirituhanon nga pagkalawat. Ako na Jesus, nagatuwa ko ang iyara pagitatuod sa labing balakan na sakramento. Pinahigugma ko ikaw nabaw sa tanan ng mga butang pag nagahandog sa pagbato sa imo sa akon kalag. Sa sinigating mo, tungkol kay hindi mo ikaw pagbato sa santos ang kalaman.
sa espiritual na pamaagi sa akon kasing-kasing. Nagahakos ko sa imong ilang pasuko nga ani kadang ako. Kag nagahimo sa ako. Sa kaugalingon sa imo. Hindi ako pagtuting patay ako sa imo. Amen. Makamuyo kita. O Ginoo, ayuha kami sing lubos sa amon mga kalautan. Ayuha kami sa amon mga pagbalatian. Itugot na magpadayon kami sa paghimpit sang amon kaugalingon. Agod ka sa tanan nga bagay, makahibalo kami magpahamuot sa imo. Pinapangayo namo ni sa imo, bagi kay Kristo, gamon Ginoo. Amen.
palihog maglingkod kita sing makadali para sa mga ihibalo. Aton gid ginapasalamatan ang aton sponsor sa sininga Santos nga misa, amo ang BEC of Medalla Milagrosa kag Capital Heights Mall. Kag para sa aton tanan nga nagtambong sa sining Santos nga misa, madamo gid nga salamat. Kag sa maabot, kag sa buwas nga Lunes, August 21, 2022. Piyesta sa pagkareynan ni Maria. Mayara kita sin Santos nga misa sa alas 6 ng aga. Diwa? Buwas nga adlaw Lunes, August 21, 2022. August 22, 2022. Piyesta sa pagkareynan ni Maria. Mayara kita sin Santos nga misa sa alas 6 ng aga. Marriage band. Groom. Gerard Niño Lacson Jimenez, 41 years old. Nagapuyo sa CL Montelibano, Piña Binares Street, Villamonte, Bacolod City. Anak Nanday Noel Sogle Jimenez, kag Teresita Ledesma Lacson. Buot na magpakasal kay Stephanie Marie Santos Varela, 31 years old. Nagapuyo sa 8 Lacson Street, Barangay 7, Bacolod City. Anak Nanday Jesus Emmanuel Coscoluela Varela, kag Maria Magdalena Saho Santos. Ang ila kasal sa October 5, 2022 sa Our Lady of Compassion, Gardenville Subdivision, Barangay Tangog, Bacolod City. If any of you know of a just impediment where this person should not be joined together in holy matrimony, please advise our office. Thank you. Palihog magtindog ang tanan. So ginasulit lang, buwas, padunggan naton sa Blessed Virgin Mary sa iyang title, sa iyang piyesta, Queenship of Mary. Nagkakalipay gid ang mahal nga Diyos, aton nga pagsimba, isa ka paghalad sa aton kaugalingon, aktibo, ang aton nga pagsabat, kag pag-afford sa kanta. Ilog na kita tanan, nagahalad sa Santos nga misa, para sa aton, pagi sa aton pagsabat, kag pagkanta. Thank you. Ang Ginoo yara sa inyo. Kabay bendisyonan kamo sa Diyos nga makagagahom, amay anak kag Espiritu Santo. Nahalad ang Santos nga misa maglakat kita sa Panginoon. Palakpakan nato ng Ginoo. Okay na? O sige, makabila, no? Nilabatian ang ato sining paghatag sa inyo karon live, no? Sa ato sining Santos Misa sining Domingo, katatlong Domingo sang ikawalong bulan, no? Bulan sa Agosto tuig 2022 makayon live, no? From our live parish
Our Lady Candle Parish, upon si kay Monsignor Felix Paskin, sa mga uto na to nga nag-upod subong, pagi sa aton sining YouTube or FB coverage, no? Sa mga nagpamati sa radyo sa aton si 630 kHz frequency, no? Liwat salamat kay sinyo sinipag tambong, no? Pagupod sining Santos nga misa siniyang adlaw sa Domingo sa ikatlong Domingo sa ikawalong bulan na tuig 2022, no? Dito balikan to si Bumog Reslino pudwat sa kay Monsignor Felix Paskin para sa dugang pa kasanagan, dugang pa nga mga pahayag sa sining aton karon balaan nga mensahe ako aton sining gospel sining adlaw iya sang Domingo, lasig lang, isa na lang ka sobra na lang isa ka simana, tumigsak isa pila 10 days more to go di matapos man ang bulan sa Agosto, bulan na kita sang ber. Sugod na kita sa bulan na sang September mga kapiran. Padulong na sa bulan sang December. Sining tuig 2022. Sa mga uton na to, sa mga estudyante natong pratikamente, buwas may klase na. Dapat subong yung adlaw sa Domingo, makasimba ka mo. Makapadulong ka mo sa makasimbahan at tuwai tinapos man misa na schedule sa mga karon sapon basta pa sa early karon sa gabi sa aton San Sebastian Cathedral kag sa pila pa ginaton niya ka mga kasimbahanan pwede pa mo makakadto makapadulong sa kasimbahanan antes pa man niya matapos ining adlaw iya sa Domingo. So balikan ta si Bombo Gracelyn sa Our Lady of Candle Parish. Bombo Gracelyn, kabak. Yes, Bombo Dennis, live kita again diri sa Our Lady of Candles Parish. Kaupod ta si Monsignor Felix Paskin, ka very alert gid dari kidayon sa tupad ko. Bombo Dennis, so good morning Monsignor, kamusta ang imo sining isa ka semana? Good morning, Bombo Gracelyn, Bombo Dennis, tanan naton nga mga kabombo. Ang aton bilog nga semana sang grasya sa Dios, buhi pa kita tanan. Initanan tungod sang grasya sang Dios kapag palangga sang Dios sa aton. Ang balasahon karon nga Domingo nagasugid sa aton nga ang Dios nagaimbitar gid sa aton kag nagapreparar sang kaluwasan para sa tanan. Nga kita manginisa sa iyang ginharian. Tapos kung mag-upod kita kay Kristo, aton paabuton, mag-upod kita sa Dios, aton paabuton nga may mga pagtilaw, may mga trials, may mga kasakit. Apa ang batuno naton nga trials nga disiplina halin sa Dios. Yes. Kay ginakabig kita sang Dios nga iya mga anak kag sa amay kag wala sing anak nga wala ginadisiplina sang iya nga amay. Ang disiplina nagabunga sing kayuhan sa aton nga karakter kag nagabunga sing kaluwasan naton. Gani, kung may mga kasakit kita, aton ni batunon, disiplina halin sa mahal nga Dios para sa aton kayuhan. Kag tanda ina nga palangga kita sang Dios. Tapos, ang Ebanghelyo nagasugid sa aton nga ang pagsulod sa ginarian sang langit pagaagyan naton makitid nga dalan. Ang mga pertahan malapad, ang maganahan malapad, pero sa pagsulod naton sa ginarian sang langit makitid ang pertahan. Botang balon, gina-offer sang Dios ang kaluwasan apang magtinguha kita sa aton nga kaugalingon. Agod nga kita makaigo sa sinang makitid nga dalan, ang aton kabuhi i-conforme naton sa kabuhi sang aton Ginoong Hesukristo. Let us be conformed to the image of the Lord Jesus Christ. Kay ang alagyan pakadto sa kinarian kag walay katapusan, alagyan amo si Jesus Christ. I am the way, siling sa aton Ginoong Hesukristo. Gani nga ipaigo naton ang aton nga kaugalingon sa kabuhi sa aton Ginoong Hesukristo. Kag ayhan ang isa ka bagay aton kilalahon, isa ka bagay nga